adlay gaantos ang tanan, bahag linog bagyo sunog balatian, ayhan mas malala pandemyang ginaagyan. Tatlo katuig na ang nagligan, kahadlok sang tawo wala nagalubad. Lockdown kag bakuna di ka makabalibad, apang way solusyon sa sitwasyong nagasadsan. Karon ikaw nga gapamati sa akon, mayara ka bala na bilin nga paglaom. Sa ano na ba si imong balatyagon, kay imo nasaksihan hinaling kamatayon. Mati akon kasi manwa, Diyos lang makabawi sa aton ginhawa. Gani wala rason agod magpanika, kay tanan na humana sa plano niya. At di panon lawas na inulaman, handom ta kabuhing walay katapusan. Basang Biblia agod may baluan, may buhing pagdaom nga kay Jesus kidlang. Subong ikaw nga gapamati sa amon, kalwasan sang kalag himo si